Kagyari naman ang pangpabalo namon sa inyo nga pangpag-good vibes sini nga weekend. Sang ubalang last mo nga kadto sa Mambukal Resort. Di kay balo ka bala nga may mga bag-o na subong sa Mambukal. Kadamo na sang pwede mo makitaan dito, hindi lang ini para sa pag-relax o kung lagaw-lagaw sa pamilya, may mga wildlife nga sarang masaksihan dito kag may mga palaabuton nga mga bag-o sa Mambukal. Inabwas ang katuanta sa tripping ni Roming at 9 a.m. Kag, are you ready to earn? Are you ready to learn? Are you agreeable? Sa Sunday naman, istoryahan ta ang palulos para sa mga magagmay nga mangunguma, ang loan para sa mga rice farmers naton nga wala sang interest. Ina ang daydayon ta, sino ba lang pwede makabenepisyo diri? Ina naman sa Sunday sa R U Agri-Able.